Sa Good Vibes, 34 anyos nga delivery rider kag security guard ang gindayaw matapos ginuli ang wallet nga napudjot nga nagaunod sang kwarta kag alahas. Aton siya kilalahon sa report ni Nico Delfin. Halin sa pagtrabaho bilang security guard sa isa ka hardware store sa Barangay Sumag, nagarikta ilis ang uniforme ang 34 anyos nga si Venji Basig para naman magbiyahe bilang delivery rider. Sang Biyernes ang gabi, samtang nagamaneo siya sa iyang motorsiklo, iya nakita ang isa ka wallet sa karsada nga malapit lang sa Taytay sa Barangay Alihis. Pick up ko to, accept ko to order sa may kuan mo, nga bakal ko to bulong sa may going to sanitarium la. May customer ko to. Wala magduwa-duwa si Venji nga gilayon mapahibalong tag-iya angot sa napudyot nga wallet. Tubdob nga nabalik sa tag-iya ang amo nga wallet nga may unod nga 1,400 pesos kag mga singsing nga nagabalor sa 17,000 pesos. Para kay Venji, dako ang niya nabatsyag nga kalipay nga nabalik sa tag-iyang wallet kag alahas nga bag-o lang man gawad sang tag-iya sa pawn shop. Nalipay mo ko tapos doon na kuan mo siya nga kinanglanaw niya ginit amo to nga kuan gay kuan mo say. Ang batyagan mo nga kinanglanaw niya gid amo to nga kantidad dako mo ito mo. Sa print-up lang to ya, 17,000 to mo, 500. Di ko nibligyan to. Magluwasan na baton nga padya gikan sa tag-iya sang wallet, gindayaw man sang iya mga kaupdanan si Venji. Kag sang mismo manager sang ginaubrahan niya nga hardware. Overwhelming gid sa akon kay diri siya go work, especially diri siya go work sa Triumph. Nang happy gid ko kay amo na siya nga klase nga tao. May duwa ka magagmay nga kabataan si Venji. Gani naghihimaka siya sa pagtrabaho, agod may madala siya siya pagpauli sila puluyan sa syudad sang La Carlota. Ay ko maksim para maka-income ako gagwardya ko pagka kuan ko may ara man ko bulaw. O birthday pagali isang mimo nga kinagot, babae lalaki? Lalaki sir, mga sa August na niyo. Mga kuan na. May preparasyon na. Wala pa nga sir. Kay yan gina na. Pandemic pati way mangigising ka na. Ang ara lang Nagapati si Venji nga magluwas ang katampad sa trabaho, ginakinhanglan man ang kapisan agud nga malampuwasan ang hangkat sang kapigaduhon karon nga pandemic. Nico Delfin para sa DG Cast Negros.